Ipagwa sang Pre-Trial Chamber 1 sang International Criminal Court ang ila desisyon sa kaso ni former President Rodrigo Duterte sa sulod sang 60 days. Suno kay Judge Julia Antonella Motok, maga-deliberate ang chamber antes isa publiko ang ila desisyon santo sa nakabutang sa Regulation 53 sang Regulations of the Court. Ang mga senaryo nga mahimo matabo amo ang masunod. Ikumpirma sang judges ang charges kag ipasaka ini sa trial. Mahimo man nga hindi nila pag-ikumpirma ang charges kag untaton na ang proceedings batok kay Duterte. Ukon mahimo man nga i-adjourn ang hearing kag hingyon ang prosecution nga maghatag sang dugang nga ebidensya, magpatigayon sang dugang nga investigasyon ukon amyendahan ang kaso. Naibaloan nga wala nagtambong si Duterte sa apat ka adlaw nga proceedings kag ginpakamaayo sini nga magpagbilin sa detention facility sang ICC. Now the bench will withdraw to deliberate and we will render a decision on the confirmation of hearings within 60 days in accordance with the instruments, the provisions. We will come back to this court for a hearing on Mr. Duterte's detention. Court is suspended.